sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Reports, Afternoon Edition. Today is Monday, January 9, mga kaakson, Enero 9, tuig 2023. Kanatong balikan ang aton nga kasaysayan kag madamo na gid man na nakahibalo nga today is the feast day. Sa ginatawag naton nga itom nga Nazareno o kunang Black Nazarene, mga kaakson, in different TV networks nationwide. Makita naton, mga kaakson, nga padayon ang pagdagsa sa mga deboto nga nagapadudong sa lugar kung sariin karon hamtang ang imahe naman ni Nuestro Padre Jesus Nazareno. But let's take a look back, mga kaakson, ano blang history maragtas sining Nazareno nga ini. Si Jesus the Black Nazarene, mga kaakson, kung kilala sa Nuestro Padre Jesus Nazareno, sa Tagalog panawag ni Mahal na Poong Jesus Nazareno o kung Mahal na Poong Senyor Nazareno. Ini siya, mga kaakson, isa ka life-size image ni Jesucristo na nagabitbit sa isa ka dako nga kahoy o kung krus nga kahoy. And samtang ini siya ang nagaluhod, nakasuksok ini siya sang maroon nga colored nga robe na panawag nato, no, kung mga religious abing aton pagamalan. Ini siya ang may corona nga may tunok kag may diadem sa forma sang tatlo ka mga silver rays. Ang history sa mga kaakson nga sang Mayo 31, 1606, ang original nga imahe sang Black Nazarene ang ginhimo sa isa ka Mexican sculptor o kung isa ka artist dito sa pungsod Mexico. Ini ang ginpadala diri sa Manila gikan sa Acapulco, Mexico sang grupo sa mga Agustinian Recollect Friars. Ang Agustinian Recollect Friars ini siya nagaling sa congregation sang Order of the Saint Augustine. Recollect, mga kaakson, naglisa sila sa grupo sa mga OSA and they formulated their own congregation. However, ang ship, mga kaakson, according sa pila ka mga teorya, ang nasunog and sharing the originally fair complexion sa sila mismo nga imahe. Ginaligar man nga ining pagtuo sa Kristo kang ang favor granted that intensify ang devotion sa suffering Christ nga nagapromote o kung nga gina-promote mismo sa mga Recollect Fathers. Si Pope Innocent X ang nag-approve sang statue sang iyang veneration sang 1650 bilang isa ka sacramental. And then si Pope Pius VII, mga kaakson, ang naghatag sa sila mismo nga statue sang iyang apostolic blessing sang 1880. Kaya naghatag man sa plenary indulgence, labi na sa mga nagapangamuyo diri before sa sila mismo nga imahe. Eventually, mga kaakson, the January 9 ang gindeklara bilang feast day. Amo na nagakommemorar sa pag-transfer o kunang sa English panawag ni nato in a more technical and religious term, enshrinement, no? Sang kung sariin sa subong nagapabilin sa Basilica, no? And it's attended by several million nga mga deboto. According gani sa pila ka mga teorya man nabasa ko over the internet nga napulo kuno nga mga pare, no? Kag tatlo ka mga brothers ang kabahin sang misyon nga nagdala sang imahe nga ini from Mexico padulong diri sa Pilipinas. Ginaligar nga ini nga ekspedisyon ang ginpamunuan ni Father Benito de San Pablo nga isa ka friar from Haradilla, Extremadura, Spain. Si Father Benito isa ini siya ka author sa mga sermon kag devotionary nga sang uli nangin biographer sang Beaterio de San Sebastian de Kalumpang founders. Ang panawag na naton subong ang Congregation of the Agustinian Recollect Sisters. Ang ining congregation kung katulto kamo diri sa may tangob nga ara Saint Ezekiel Monastery. Ang mga madre nga ara dira nagatiner
They are part of the congregation of the Augustinian Recollect Sisters, mga kaakson. Ang sa OAR naman niya, amo na yang iya ka mga pare na amo na mga OAR priest. No, sila na mga kaakson. So accordingly, diri nag-originate, sila na yung nagdala diri sa pungsod Pilipinas, sining imahe sang Black Nazarene, mga kaakson. Ang mga kalumpang founders nga ini amo ni si Mother Jonisa Talangpas kag Cecilia Rosa Talangpas. Sang ulihin ni si Father Benito nagsulat sang Tratado de Algunas Cosas Notables kung sa riin mga kaaksyon amo ni translation niya Treaty of Some Remarkable Things Belonging to the Convents of Ministry and Spiritual Administration of the Holy Province of San Nicolas de Tolentino of Agustinos Recoletos del Castos de Filipinas. Kaya ang province nga panawag diri sa Pilipinas before, this is form part of the province of San Nicolas de Tolentino. Sa Subong, ginisla na ngalan sa province kung OAR ang paghambalan, it's the province of Saint Ezekiel Moreno naman, the patron saint sang mga cancer patients. The reason, mga kaakson, according sa ila, na inikuno itom ang Nazareno, amo na abi na sunog, inikinasakyan nga barko while its way to Manila, amo na nga nagdarken ang iyang ivory build. Ay kaduha, mga kaakson, accordingly, ang imahe ko was originally curved from a very dark timber nga sa isang kahoy. Amo na nga sa uli ko nang gitom, gini mga kaakson, kung nag-itom gid siya. Pero according naman sa isa ka theologist nga si Monsignor Sabino Vinco Jr. sa Loyola School of Theology, ang kahoy kuno naging gamit diri sa pag-curve no sa sculpture sang imahe ni Nazareno ginatawag nga meskete. Ini sa isa ka sa isang kahoy nga hindi gid masami makit-an or very very endangered or jutay lang no. Ang makit-an mo labi na sa Mexico, mga kaakson, northern Mexico, ang iba nara sa southwestern portions sa United States. Gin-explain niya pa dre nga ang meskite nga kahoy mismo ang unod niya sinigali itom. So similar ni sabla kuno sa Philippine kamagong. I don't know if you're familiar with that one. Ang mo sinangasahi nga kahoy. Pero kabalo bala kamo nga hindi lang ang Nazareno gindala diri sa Pilipinas. Madamo pagid sa may imahe. Among the images nga gindala diri, amo ning La Oración del Señor, Señor Azotado, Señor de Paciencia, amo ning Nazareno nga gintago ya mismo sang mga Recoletos. They were brought out every Palm Sunday when the Passion of Christ was read. Mano makita nyo kada Semana Santa, ginaprosesyon ini sila mga kaakson. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayang hapon ako naman ang inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Dari kita sa itong mga Pangulong Dinalan. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Kagkaroon sa atong Pangulong Dinalan. Naano ba mga balabalita nga dapat inyo bantayan diri man sa atong nga pagpangalaga diri sa atong palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Sa ato naman yung headline number 1 may isa na naman mga kaakson ka traktura ho, bawgin sunog. Ilabi na dito mga kaakson sa Banwasang Kawayan. Kaya naging lamang inisang aga, pero uli na report sa ato naman ng mga kapulisan. Yan ang insidente nagluntad sa Hacienda Corilla, sakop sang sitio Langone, nasakop man sang barangay Inayawan, sa Banwa naman sang Kawayan. Inayawan ni kalayo man ni sa proper. Kung isip-isipon mo, mga 40 kilometers ini away from the proper of Kawayan. Diyan mo na siguro medyo na delayed man. Kung mga 40 kilometers, mga lasolo-sobra man isa ka oras mo biyahe. Pero kente kung dasig-dasig mo pagpadalagan, dasig man mo sa lakyan, labi traffic, labi na dra sa nabukid nga porsons ng Kawayan, mapos lang nabuton. Pero yung area, mga kaakson, kung ninyo makitaan, ni siya, katubuhan, and then napangtapas na walang tubo. Naara sa kilid sang isa diri ka do irigasyon do creek na di maka-aksyon ining traktura ang inisal nga report naton ginapanagyan ni Katsuwa Corporation. Aksyon Radio. Gina-check naton ang Kawayan PNP pero so far ginakompleto pa nilang detalye may angot sini maka-aksyon. Kabalo ka kung hindi mo ni pagbalik-balikan maparenes na natabo dito sa may tubo sobla nga ginsunog tong tatlo ka mga heavy equipment daw sa wala lang kay hindi ko naman pasugot ang tag-iya. Sa iban pa nga mga balita lokal. Kay nasang aga ma-encounter na naman nga nagluntad sa barangay Karabalan sa syudad naman sang Himamaylan mga kaakson.
Kung sa riin, isa ring reported nga patay pero sa broadcast time, game check naton ang Philippine Army. Karon dulo man na nga report sa aton nga patrol. Right, pagit ko na identity ni napatay nga NPA. So, tema ng encounter ng ligal nga tuig. Ang mga pumuluyo dira sa Carabalan daw nagkalatroma ng iban. Kaya makod mo, pilato kasmana, balaya nga yung paidalom sila sa hugot nga pagbantay sa mga militar. Kaya digto ginagtutok ang nagluntad nga encounter. Kalapad na sang inagihan sa mga encounter, mga kaaksyon. Pero top-top kay subong wala pag ganina papas-papas ining mga nagatiner dira. Puwerte man ito nga promisa sa Philippine Army. Galing kagapon, amo manggapon ho. Mako mo, balik naman na yung counter. Na ano man, kung may nagabantay, gimana naligal ba na nila? Kay kabalo ka, may plano gini sila nga butangan, drabis ang detachment. Kung nabi kung butangan detachment, pabutangan na lang gilbala para malinong ang lugar. O kung ano man na ang inyong nga plano, sinadira, punong doon na lang ginakong butangan, detachment, butangi ha. Kung mo na nalantaw ba lang ang solusyon? Kay ang mga taho dira, naman ko sulit-sulit, black batik kay mulupok ya. Ano na ang mabatsagan sa mga pumuluyo dira, dugay-dugay man nilupok, do hindi na kinsindik, kundi nagahalin. Sa iban pa ang mga balita lokal, mga kaaksyon na. I-check tabi karon, kamusta unta ang mga empleyado kabasiwa to bla? Ato bla ang wala pa na reinstate, ano ning mangin na possible technicalities ni diriman? Do ay gagiyong aton nga LGU, do wala gid nagapatunga sa sining issue. Wala gid sila may mahambal, wala gid may masay regarding sa nidirin. And then kung lang taon naton, plana katuweg do mga more than 2 years na ining private-public partnership sang Basiwa kag sang Prime Water. Nang kamustaon tabi karon ng assessment di sa pila ka mga grupo man. May man ang serbisyo. May man serbisyo ka Basiwa, kapuswak man ang agi akon na kagahon. Tinlo man ang tubig, nga daw hindi ka man makapanuya. May man dara ang tubod. Check na nabi karon kay we do expect that after a few years already, they have to be performing well, especially in terms of serbisyo. Kay para masiling bara naton nga ang pagpasugot to sang PPP to nila at iara man gid nakabenepisyo gid man sa publiko. Sa iban pang balita lokal, ang konstruksyon sa Bacolod Mascara Coliseum yara na sa 50% mga kaaksyon. Ay, lapit na lang gini. Pero it would take probably mga more than a year pa ni siguro. Pero check na rin karon detalya sa report sang ato naman nga City Hall reporter with Action Dale Salazar. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Action Radio Philippine Standard Time na 4:50 na. Diri sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon sa Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasin. Reports, Afternoon Edition. Sa ato naman ng mga balita nasyonal, Oy, Presidente Marcos utukan ko ng investment sa transportation project diri sa Pilipinas. Kaya nga problema, bala kalabanan nga proyekto dito sa Metro Manila, diri sa mga rural areas ya, mandulod-dagko man tani bala. Abi PBBM pwede nga pati diri sa mga probinsya, labuton man ka mga dalagko nga proyekto nyo. Kaya ang diri nga project daan ng dala ng perme, dugay-dugay pa nga ginakayo. Department of Transportation nakasecure sa masobra 6 milyones dolyares para sa feasibility studies ang railway projects. Parte ka na mo railway projects na ginapatuman, no? Pero andri ang Panay, Guimaras, Negros nga taytay, dula ni Hoy kag ni Hayaw, tub-tub subong. Pero naligal may mga study na ni kuno. Pero ambot di tub-tub ang study ni. May bago naman nga CIDG Chief mga kaaksyon. CIDG Chief si Karamat, ano ning Brigadier General ni Goro si Karamat, no? VP Duterte nanawagan sa epektibong flood control infrastructure kag disaster response. May bago na naman mga kaaksyon nga development sa kabinete sa presidente ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kay nagbiya sa pwesto ang OIC sang Department of National Defense nga si Yusek Faustino bala, ang anay AFP Chief of Staff mga kaaksyon. Nagbiya sa pwesto ang ginbulos ang anay Presidential Advisor or ang Presidential Advisor for Peace nga si Secretary Carlito Galvez Jr. Pamilya ng apelido nga Galvez ay dumduman nyo sang COVID at tubla nagapamuno, tubla sa vaccination, itong bakuna, bla makakson nga nagalibot sa Pilipinas. Sana Perte no, nagrisagin na buslan ang AFP Chief of Staff. Kinbalik naman si Sistino, inislanto si Bacaro.
Tapos may mga balita-balita nga do man plano kuno nga magkudita dra mismo sa Philippine Army. Ba siguro ang iban guro ka sulusunggod man nga bago iban do hindi amo ni gina-expectar na mo naon. Do lain ang lakat subong sa pamalakad sa mundial. Subong man sa Philippine National Police ang iban do naga-orangol kay do ang badila. Do madisgrasya kami sa obra nga do hindi ni namon gina uman ang ilang ginaplano ha. Iti do suli kaya mga kakson sa ginahimo sadto ni Presidente Rodrigo Duterte. Diba, kon mo do kalyado do man sila ni PBBM, rambal guro sa iban, do suli kaya katabuaw, do sa unod ginapalangga kaya kami do sa kanay Presidente. Subong do kami, subong ginauna nila tinloaw. Pero ang strategiya naman ni PBBM, do pariyogid sa strategiya sa dobla kadomdom kamo kay Pinoy. Ang basang kilala ko paano hindi magpariyo na kaya nga palibot siya mga tao man tanan ni Aquino. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Mayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalagad ng Aksyon Reports Afternoon Edition. Today is January 9, 2023. Lunes ita nga presentation mga kaakson. Subong hapon liwat naman kita mga dulong sa inyo sa pila ka mga bago madalag ko mga balita nga natipon sa aton mga Aksyon Unit Reporters, aton Aksyon Correspondents. Handang-handa na magdulong sa inyo sa mga budo balita. Sa kinaandal ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz, tub-tub kita, lasais ang takna, subong nga gabi. Aksyon John Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 4:54 na. Sa aton pagbalik balon to ng pinakalang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod mga kaaksyon sa ding hapon. Kamusta na ato na lakat man sa panahon. Presos ang gatong kay iban pang mabserbaran sa ato naman nga pato. Diri sa aton nga pagbalik sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Stand by. Yari na. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kag katanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Pabalik na rin sa Aksyon Reports Afternoon Edison. Diretso, komprehensibo, wala sang may kinapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Ay, kumusta na naman ang atong tanan maukod yung matag palamati? Kumusta din ang atong mga suki sa kanginan? Sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbanwa sa Bacolod, sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo dala mga kaakson? Kamusta man ang sitwasyon sa tagsa ka mga lugar sa niman nga mga tinion? Ang iba nagapanahunay na, samtang nagapasilong ang iban kay medyo nagapanalithi kuno diri sa Bacolod City. Kay na pala nga daan mga launa alas 2, medyo nagagumguom na gid man ang aton nga kalangitan. Base sa ning mga tinion siguro doon nagpulopisngo na gid man sa. Abi ka mo dira hindi ka mo magkalipat ha. Preparar gid ka mo sa proteksyon sa inyo kagalingon. May payong ka mo dira kon kapote, mas maayo gid. Para hindi ka bla mabasa sang ulan, kay kabudlay sang sitwasyon subong. Basa ka talitir kon ulan makakso malaban sa ilanat gid ang gwa mo. So dapat protektado ang imo kalawasan sa tanan nga mga tinion. May mga mensahe ba kamo nga luyag ninyo ipadala lang sa ito naman yung text hotline 09637570
0963-757-0874. Suliton ko, 0963-757-0874. Ato nila pagbasaon dugay-dugay mga kaksona. And then sa ato naman yung live streaming, may mga greetings ka mo dira. Panamyaw nyo abe, reklamo, sesyon, informasyon nga doon ipabalabot sa aton. Ipadala lang sa ato naman nga text hotline o kung sa ato yung live streaming. I-search lang na www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato ninatagan sa italupangod dugay-dugay. O hindi ka mo dala magkalipatan, i-share, i-like ang aton nga Facebook page. Sa tumatag pa naman, nga problema, bala? Kung kaisa do mabalaan nyo, kung obserbaran nyo, do wala na ka mo kung hindi nyo na makita ang notification. Do wala na notify sa inyo nga page ang amon nga live stream kung sa inyo nga wall. Ako na-advise sa inyo, bisita ka mo liwat sa inyong Facebook page. I-unfollow nyo, and then duga i-follow nyo naman liwat. Ang purpose na para ba ma-reactivate lang mga kakson. Kawala kakis ang system ni sang Facebook, sang meta nagka-problema, gidman. Pero kung gusto nyo updated ka mo liwat, amo na imuon nyo, no? Amo nang advice naton sa inyo. Hindi ka mo dara hindi ka mo dara magproblema kung kaisa why na ka mo notify. If amo na imuon nyo, ang matabo sina dara mga kakson, pati balita kang gina-post namon, ma-notify ka mo na liwat. Kita mo diyon nagkapamangkot to, nga why na siya kuno notify. Sir, wala ka notify, i-try mo lang liwat, no? I-unfollow mo ang page and then i-follow mo sa liwat. Amo nang simple nga proseso kay para mabalik do reactivation lang na. Kaya ba siguro namba sa dugay ka na do wala gid ka aktibo sa page ng Aksonaw. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:03 na. This time din kita maguyang pasang panahon. Kamusta nato ng sitwasyon sa palibot sa Surad sa Bacolod? I-check nato ng patobel Aksyon Zil Minardo. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Zil, mayang hapon, please come in. Action John, good afternoon. Tiway kita da. Ara. Ara gurong ulan. Sana all. Arena. Ara na. Arena, gatalo-talo na. Ga pulupis ngo nang yang dila mo ha, ilalungi gid ang dila mo. Sana all. Kada ano na basta ya dila. Manong. Kita mo na basta ang dila ay nagsiburo sa? Sana all. Hindi na sa kama, na si mo yung kabulusan, may program ko wala Oo. ka. Gambasa ni sakon. Siguro sa- Kung ka problema ko kuno, ang balon ko lang sakay sa lang mapungko. Gani. Galing kay pungko lang kuno. Wala lang kuno wala ko sa kontrata ang programa, pungko lang siya. Sana all. Hindi na siya magambal, mapungko lang gid siya. Mapungko lang si Action John. Oo. No? Grabe, galing ang pagtaas sang ligna kay sang kundo. Why na hindi ka na mamangkot? Ako ang bagay ni Papa Action Zil, inambala pa sa akon, kung magpatugong ka, hindi ka na lang mangkot kung tagpila. Kung may kwarta kay patugong mo na lang kay do kataas kini ka sa as. Pagkatipan ka lang. Gani. Pila subungaw? Ara iban. Oo, ang iban nga gasolinahan Action John, may ara 72 ang krudo. Ang gasolina may ara 69. No, kaya sa iban naman do average nga price dire sa amon nga paglibot sini Action John ang sa krudo is 64, no? Kag ang gasolina 62. Amo na ang kalabanan yung mga prices. No? Ba siguro nagnubo gid man o kung nagsaka? Nagtaas ang bali pa pataas na Action John. Gani nagtaas guro no? Oo, kay 72, no? Depende sa gasolinahan Action John mo, no? Pero mo ng pinakamahal ang 72 na crudo kag 69 nga gasolina. Ba. Tama kon mo bala pila ng crudo subong? Ang crudo 79. Bo. Oo. Lag ka 72. 72. Ang gasolina 69. 69 ang gasolina. Oo. Bo, lapit na si tinta. Oo. Galang sanay sila gani. Gani, amula na Action Zil ang nagsanay hindi naton gusto. Sana all. Sakit nga nagsanay. Gani abi retreat ka mo be. Mga presyo sa gasolina, abi retreat ka mo. Pag isol ka mo be nga pag isol. Mabalik ta doon sa punto sa unang tag 40 lang litro ka gasolina na guro pinagusto pa lagaw. Gani, naaptan ko na 38 mo. Botsingon gurang ka na gre. Sana all. Bumugya kami sa una gasolina, 38 pa na litro sa una Action John. High school pa lang po. Ako Action Zil abtan ko yung mga 60 na kay Huben pa ko kuno mong. Sana all. Pero kabalo ka sa tanan sa ton? Yeah. Sa tanan sa ton?
Ang may kilala ko na nabtan niya gasolina sa lapip lang po siya. Sana all. Ben ka naman ko na aga. Ano sa dayon? Gari akit sa? Gari akit sa dayon. Hindi ko pagunahi ah. Kaya kamalo ko 23 lang edad mo. Sana all. Barbalo yung ikaw sa programa. Action dyan. Gani. Kaya sa una action sila mo gid man preswana no, nagbo pa bala tagpila lang ang litro. Subong ito hindi mo gid may mapunggan kay nagasaka na gid man halos na nakita mo pati sibuyas gani ga labot pilang kilo sa 100 na. Amuning mahal nga hindi mo gusto. Gani, amuning mahal nga hindi mo gusto. Saya gusto mo pero ayaw niya sa iyo. Sana all. Do kadalong nga hugot mo sa mga. Hindi na nga para na nga sa imo action sale. Ay. Pangalawa ko happy mo nga na-flex mo. Oo. Galing kay naano ko galing kay si Action El Rey galing sa mga ko si Action James hindi kay si James subong. Di nagkadto si baby boy mo nagbakasyon anay. Maga kamatay ka sa hotel sa konde. Ano ko no? Nabaklan mo ko ng sapatos. Ay, ambot sa imo papang ikaw ya lain-lain among imo ya. Sana all. Anyway, Action Jail subong hapon tulo-tuloy ako nagaulan gid ya. Gapan na lit action dyan. Mahulaw sa pagkadugay-dugay. Ara na muntat kag naman tulo-tulo naman. No, kag maigan action dyan subong hapon, hindi kita man naka-traffic ang nakasang traffic ko hindi ka mo nakabugat. Oo. No, so lunes sa subong na nagbinalik naman gani ang klase sa may dalan so normal lang man ang salakyan pero diri sa may bunsagan action dyan kung makita ta na slow to moderate sini ang lakat sa traffic ko. No, apisar nga nagbalik na ni ang tawag ang klase action dyan, no, ang mga salakyan daw medyo tayo yun, smooth naman ang lakat sini sa dalanon. Kagati may mga bitaw ga libot gini, especially sa mga tumang sang iskilahan mo lang dyan, mga elementary kaga high school para ma-checkyan gina sa mga pedestrian may mga poso man nga nagabantay makatara balik ang mga aksidente action dyan. Kabalo ka kondra for example Action Zils yung ginakamtangan sumong sa downtown doon di mo tanto na ma-experience ng traffic kay nga aman ang salakyan na ito na pinunsok na sa Melizares, Araneta, dabla? Sa Uluunan, dabla ken okay ang ginakay o gali ara pa nagyapon, may pa rin tapos na, nag-2023 na, may pa natapos ang kayuhanay isang dalan? Correct action dyan. No? Wala pa sa subong, no? Kay kung kakisa gani action dyan, makitaan madara kung ugto duga balbal man na sila gani obra pero ambot ang rason nga do hindi pagit nila matapos-tapos sin action dyan pero gamay na lang man kung makitaan ta kaya ang iban sini action dyan nga part no sang dara sa dalan Araneta kagin kutan nila kagin butangan table na tampukan na ang diri sa tumpatubang sa nga Metrodome no pero pakadto sa may Lechonan country ara sa gihapon no wala para tampukan sini nila kag may ginakutkot pag sila action dyan. Okay, pila na nakabulan? Ano mo tanong ng plano? Naka-contractor na? Sino na? Yan ni Congreg na? Abi Congreg ko ni mo magina proyekto. Abi tulos loka man to ang gakay otok. Ay pila na nablang action zil kabulan. Kapila na balik-balikan sa area. May nagkaradagdag na nagani along diri sa may San Sebastian. Gapo na makon mo TikTok kay nabay. Porting traffic. Kay ti one way lang na nag-reaction zil ang alagyan sa masalakyan kung nalin ka sa NO pakadto ka dito sa may Metrodome Dampi. Correct action dyan. Yes, kag diri sa may dalan sa sa Lizares, action dyan. Nagagin one way na da sang sini, no? Until na one way pa na da kay tungod no ang dalan dira gani which is amo man nagaka-apekto dira nga medyo mabugat ang traffic no biskan bitaw gani nga nagabantay da kang mga kapulisan nagamuno man action dyan no kung matapos na tanan nila hingagaw hindi amo na kabugat ang lakas ng trapiko sa may dalan sa Araneta. Ay ti, amo ba ang isang nagapa-apekto direction dyan, no? Ang mga salakyan, daga ginutok, kay imbis nga 4 lanes ni ang ma-occupy ng salakyan sa subong is alang-alang gani sa 3 lanes, no? Ang ila sini nga ma-occupy sa subong sini action dyan. So kabay pa, mapadali-dali nila ang pag-ubra sini na para daw tayuyo naman ang
alakat sinisang salakyan going diri sa may downtown area kaga pasaw sa man nga parte sinasyon dyan. No, kaga diri amo lang ni ang na observe namon nga grabe ang subong heavy traffic na diri sa may dalan sang Gonzaga dyan. Oo. No, kaya ang iban sila gani nga mga jeep nagapa sakay sang pasahero diri sa kagadamo subong diri na nagabantay nga mga bitaw kay ang iban daw nagbalik naman malabiskan may mga no parking nga mga nakabutang nga signages sila dyan makitaan ta may ara gyapon nagapark. Titob subong may nagapark gyapon bisan ginadumilian ang lugar. May ara gid nagapark sa may downtown sa Gatuslao. Ara dyan may Kano mga parking nga nakabutang pero may nagaparking gyapon. Kano ginobra ka bitaw da ginadakop man na nila ginatikitan man na nila subong o kun ginatok-tulok lang sang iban. Ang iba action dyan, ginapaway gini nila once magdulog, dabi sa may parking area, ginasita gini sa mga bitaw. Kagati kung kapila ka na da si taon, especially ang mga jeepney ni daw mo, na ginaanhan nila dahil sa citation ticket, ginatikita na ni dayo nila. Pero ina yung mga private na nga nagapundo daw sa ginadumilian nga lugar, natikitan man Action Zil? Oo, nautod ang linya ni Action Zil. Kaya nakita ko di sa live ni Action Zil Minado, ginatumod yung mga area, sa kilid ng dala, may nagapro parking. Tingnan pa mangkot, kung kaysa, kung magpundo, gamay gani ang jeep, tikitan ta. Pero yung nagadugay, nga nagapundo, yung mga pribado nga masalakyan, iban do adlock man na mag-ticket, nga mga enforcer. Pero mga jeep, ganyan mo ning nilaw. Pero ang mga nagapundo, Action Zil, dapat tikitan, gin man na bala sila, or allowed na da sila nga magpundo, like ang mga private na may mga kita ko di, may ara adventure, may mga motorsiklo. Ang sa diri akong dyan, kayo nagbigad sa akong part of pangkot nitong masaway pa lang nila, balanay, ginawarningan anay, nga, siyempre may mga nakasign na da, hindi pwede ka party, may ara yun sa iban nga nag-park yapon, so may ara iban nga, kasi hindi man sila makadali-daligid malakataga ticket niya ang bitaw, ginasaway lang anay nila sinaksyon dyan. Pero ang iban sa niya, diri sa may pakadto, dalan sang Aloksin, Braksyon dyan, may ara yun sa bitaw, ilabi na sa mga jeepney drivers, magpundo ka lang drabi karon sa higad, o kan magpapasaka sang pasahero nga hindi pwede action dyan, tikitan ginidayon sang traffic enforcers o kung sang nabitaw action dyan. Sa akong pagkakabalo. Pero kung hindi gid man tani pwede action dyan mo, iban nga naga-hazard lang ara sa may kilid is dalan which is hindi gid pwede tani parkingan. Kay may ara nakabutang sang no parking nga signage sini action dyan. Sige. Yes, so far action dyan, ang aton sini nga tiyempo maulanhan adri sa may syudad sa Bacolod, dagamat-amat sa tudo ang panalikhis ni na so far matawhay man diri ang area sa may syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ni Action Zil Minardo una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Sa report ni Action Zil Minardo sa patubid aksyon papang Nixon Tahoma. Action Radio. Amo na mga ka-aksyon ang pinakalagang sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa naman nga mga tinion. Live extension Coffee Mix mga ka-aksyon, yari ang pinakabago pero pinakamarami. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na daw singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imo na ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pila ka mga grupo dira, labi na mga militante nga grupo, mga progressive groups sa may fountain sa Bacolod City Government Center. Kaya ang claim diri sang grupo sa bayan muna, ila panawagan diri nga dapat ibalik na ang mga gingkakas nga empleyado sa Bacolod City Water District. Tinaulat ko nilang desisyon sang civil service, inaagi sa ilang CS Commissioner nga si Mr. Carlo Nograles sa estado bala sa maging pagkakas nga mga empleyado base man sa bulig no nga pasiguro sa ilan ni Mayor Albi Benitez. Tidamo pag diri magka-action event kani ang performance sang Prime Water kag sang Basiwa sa joint venture agreement. Ilaman din gina-question regarding magka-action labor kabalo ka kapangayon sa bulig permi. Ano na yung sitwasyon nila? Should the local government unit dapat lang magpatunga na sila nga issue or dapat naging mabalang ibalik ng mga gimpangkakas nga mga empleyado? Join nga sila nga pon is the Secretary General of the Labor Group in Negros of Gawa, Mr. Winnie Sancho. Sir Win, good afternoon sa Action Jan sa Action Radio. Yes, Jan, good afternoon. No? Mayang hapon. Nabinagid sa mga workers sa Basiwa kag sa kabilugan nga Negros no, nga nagapamati sa imo programa. Yes, Sir Win, no, you got our concern and issue right, no, na mention ng Basiwa because gusto ko lang mga update because I'm a little bit curious and interested sa issue ni sang Basiwa ni nga mga empleyado gali tub-tub subong before pa ko sa una nga gapungko diri sa action reports na tabo na ni ang pagkakasa ila kay ang joint venture by 2020 pa eh. Ano na yan ang imo para sa imo pananawan? Anong dapat nimo on ibalik na gid man ni sila or should we wait for the process to finish before i-reinstate ining mga ginpangkakas nga empleyado ka Basiwa? Well, dapat ibalik sila no. Ang mga labor law should be construed liberally, no. Kung pwede lang in favor of the workers. In case of doubt, it should be construed in favor of the workers. Ang natabo sa mga
mga union members kag mga workers ng basiwa ang ginpangkatas. That is sa ako niyo pagtanaw sa labor advocate. That is an injustice on the part of the workers. Kaya nga, may order naman to ang civil service na i-reinstate sila. No? Tani ang mayo sinada reinstatement pending appeal o kung i-appeal pag inayasang basiwa, pero i-reinstate nila ang kuan, ang natungdan. Kaman ti tanawa bala, pila nakatuwig nga wise nila sang kuan, sang obrati, ang ipakaon nila na sila pamilya. So at the same time, ang nagakatabo subong bala nga ang opresyon no sa mga workers, labi na gid sa mga labor advocates, trade union leaders na progresibo bla ang paminsaron no na nagatindog no kag nagatibong ang pinamatarong sa mga mamumugon. Usually ginainitan sila sang kuan niya sang gobyerno no pareho man sa aton gakasalaan man ta kung bisa ginarintagan ni kita no but on the part of the workers of basiwa anong pagidya ang ilang ginahulat pagid nga ano nga lisuon pag nila ang judgment sang kuan sang civil service kaman John kun ang isa ka tawo wala bla sang propiedad itigado mo wala kaya duta o kaman sa balay nga dako kung mano da ang imo propiedad ang imo ubra mo. Yes. If you take that away from me, my only property, kuhaon mo, ang guwa ko ya gutom. Why labot sa gutom, gin kuan mo gid ko gin economically these people were displaced, no, including their family. Kaya nga aton tani ginatanaw da blang natawag na humane considerations kaman ang labor code nagasiling no whether sa private kaman o kung sa government kaman workers should be treated equally. Humane conditions of work no kag ang pagdlagan kanina tawag na labor justice no dapat nagakaigo no para nga ang mga na ginpahalin o kung temporarily dismissed illegally dapat ma-reinstate sila sa ilang former position no regardless na ang payment for all those years that they had been dismissed. Kaya kung wala pagtanaw hindi lang kay injustice nagapakita lang ni no how society treats the worker. Kaya di tanawag na amo na ng sitwasyon nila siling sang Supreme Court how society treats the workers will determine whether the knife in their hands will be a carving tool for beauty and progress or a weapon for defiance and revenge. No? Kaya kung nataon na natin, Sir Win, 2021 pa ining i-desisyon ka civil service nga i-reinstate ang 60 ka mga employees. Ano yung pananaw? Anong reservation man sang basiwa nga gina-continue pa nila gina-appeal nga dumay plano sila nga i-continue abi nga para i-reconsider ang ini nga judgment ang desisyon. Anong reservation sang basiwa, Sir Win? Nga hindi ni ma-reinstate ang 60 ni ka mga empleyado man? Una gida, justice delayed is justice denied. Ikaduwa, sino ba lang tagiyas ng basiwa? Hindi tayo makinanglang ang balangalan. Kapitalista sa blagko. Si ara sa ila ang poder. Ara sa ila ang influensya na they could hold or prolong no, the wheels of justice because of their influence and their power. No? Amo na ang nakatabo dira. Ito ginapunggan gid sagti. So, hindi man ko makaintindi sa basiwa. Subong may board of directors tapos may nagamanage pagid sang prime mover, no? So, gindugangan. Gindugangan ang balayran sang sweldo despite the fact nga ang ilang serbisyo. Munay, dismal gyapon, no? Ang tubig na daw kape, gulpi lang malubog siya tapos matsa o kung ano nga sistema no pareho man sa siniko no pero ang ako na tani ginayo mo ni takto tong banyo na ang local government hindi ka intervention ni daw kay kuan gobyerno man di bla ang basiwa why man klad sila nga hindi ni kuno private kundi joint venture Frango ay misadventure kaya nga kaya ang nagakatabo sa
mga mamumugon, labi na gid sa mga unionistada. Matya ko doon ko tanaw la do hindi lay mga tawo, no? Nakabalo na gid sila sang halit tungod sang pandemya, tungod sang kapigadon sa pangabuhi. Ti tani ko na lang humane considerations na lang para mabalik sila sa ila obra, reinstated to their position and ang ila bakwages makuha nila dyan. Oo, kasi pagpati nyo gali, sir, kung magsiling kang kapitalistang sa likod sining sang Basiwa, all the while your understanding is ang Basiwa is no longer a government entity or part of the government agency. Abi, kaya dapat Basiwa is for government mong. Yan, ba ito kung yung gobyerno gidman? Kaya mo nga ni nga hindi maintindihan. Pero mamula sang siniko, cooperative. Cooperative, wala sang patronage refund. Cooperative, sige gyapon ang kwan, ang ginaaligar, no, ng mga kwan, graft and corruption. Kita ni ang kwan, ang Basiwa should come up, no, with a position. Ang Basiwa, amo ni, no, hindi na ni siya DOCC, kundi kwan ni siya joint venture. Ano nga klase sang joint venture? Sino ang pila ka percent? Ang kapitalista o kung taniya, no? Para diretsyon tanigid lang sang Basiwa. Naaway abisang nagatindog dira ang mga board of directors ka magambal sina. Kaman kita yang mga konsumidor among apektado. Amo na ako nagapanawagan ng nila na pareho sa siniko kung kita nga mga konsumidor magsali man lang ipos-hipos nagdaway man tayo labot reklamo lang ta reklamo asa lang ta sa kumod-kumod why tani may maabtan, but we have to assert our right and we have to see to it that the welfare of the people of Bacolod City in as far as their basic needs are concerned like water and electricity should be given due attention not only by the government by the very people who are running these so-called institutions, government man siya o kung kooperatiba man siya. Unfortunately, natamaan ka politika, no? Sang atong sitwasyon, hindi man lang diri sa Bacolod, halos sa bilog na Pilipinas, no? Madumduman lang ta sa mga politiko kung lapit na lang eleksyon. Pero subong kung mamangkot kasi ang problema, tudloanay mo lang na sila, damo sila proposal, pero matapos lang ilang term, hindi na nila ma-implement ang ilang mga proposal, no? Gani. Kasi ang pinaka-importante nga needs ng tao, muni mo, water, clothing, food, and shelter. Ang water, pinaka-importante. How come that until now, wala man gyapon sang improvement ang performance ng Basiwa, kag until now, ang atong nga ginahingyo, tani bala nga, tagaan na niya sa desisyon, pabalikon ang mga ginpahali, no? Nga mga workers ng Basiwa to restore not only their dignity but their means of livelihood. Pero sir, ang Basiwa, may papel pa man Japon sa water system supply din naton sa Bacolod kung lang taon tagid kay amakon mo sa issue gali sa reinstatement daw hindi gid ma-reinstate ining nga mga 60 ka employees sa gakatabo subong regarding abi sa supply. It's already Prime Water is releasing information ang collection dito man sa Prime Water. Ano naman ang chances sir ma-reinstate pa ni sila with the help of Basiwa or through Basiwa or ano ni pananawan diri subong sige pa ni function ang amo sining agency ni? Ang importante lang daya i-reinstate sila to their former position, no? Ibalik ang ila mga back wages. Then kung na-reinstate na sila, Basiwa din na to decide. Kung anong pahimula, pa-retire nila na or whatever. But they have to take action. Kaya manti, worker na sila mo. Ibutang tapad yun, bisa masiling man siya private, ang Basiwa, GOCC or what. The fact remains that these workers have spent years of their lives in working with Basiwa. Tinatag man nilang ilang utok, ang ila talinto, ang ila kabudlay, ang tanan-tanan. Karon amuhon mo na, just like that, no? Basta manti ang problema tabi sa kalibutan, diri sa Pilipinas, without work, it won't work. Basta wa ikaw. Nautod ang linya ni Sir Winnie Sancho Balicantas we are talking about Basiwa kay tubtob subong 2021 pa ni 2023 na kita. Ini kini mga empleyado ngayon wala gyapon na reinstate na balik magsiling ka reinstatement mabalik bala sila nga trabaho. Pero ning himuon ano ning ginaulat ka Basiwa sini diri
wala tol mo to ang desisyon ka CSC, do wala gyapon. So Sir Win, ano dapat dari ang mangin papel ka LGU kay this is a public and private concern. So meaning may public gid gyapon. May ara gid papel kung taning gobyerno, pero nung obrahon diri dapat ni Mayor Albi Benitez ni man? Di siguro kabalo naman lang sa ilang obrahon, pero kung ako lang by way of suggestion, ang akong nga 1 cent worth opinion, dapat magpasar sang resolusyon ang siyudad sa Bacolod nga buligan ang reinstatement process sini nga mga empleyado because of the great injustice that was done to them, no? Kag along with that, kung pwede, expedite ang proseso. Sinimulya ngayon, 3 lang kabulan na, quit eh. Oo. Kaya karon niya, iniyaw, tinuig na. Anong sinimbala nga the longer it takes, no, the painful it becomes, no, to the families of these people who were illegally terminated. Man, wala sila nakaintindi sang plight sang ginatawag nga mamumugon kadang iya nga pamilya. Man, kung mahakos mo na ang ginatawag nga kausa, no, sang isa ka labor advocate o kung mamumugon, dira ni mo mabatyagan. Batyagan ko na dyan, kaya gagi man ko terminate mo. Oo. No? Nga wala man ko isang sala. Ang sala ko lang nag-organize ko sang labor union. Sige, terminate ko. At mo na nga nadalman ko sa labor movement. Apa nga ako nga mambal pagid, mapakaisog lang kamo mga kilala ko man nadang iban na mga unionista, no? But then, that's a very good suggestion, no? Kinanglan, hulag man ang gobyerno, hindi naman sila nga white na labot, may labot din sila kaya man ang water utility is may imbued with public interest. So dapat buligan nila ini agud tong ma-resolve na ang kaso once and for all. Gani man sir, they talking about bala sir, inaiya parte sa empleyado. But on the other hand, let's talk about the performance nila para sa imo paglantaw, mayogin man ang performance diri sa joint venture nga ini. Yang Basiwa kag Prime Water, He leaves much to be desired. Umalin pa na isang una, ano man naman siling lang mayo ng ilang performance man. Why man ang daludo, tani isang tubig, why na ni dason, tani damo ni sila mga tawag ni generator. Karon kung magkuang gani, why tubig o kung maglubog, i-blame naman nila ang siniko. Ang siniko, i-blame niya naman ang kuan, NGCP o kung ano da. Ang guwa nila, tudloan ay lang sila. But, bisang kuan mo survey, sino na namiyan sang siniko kung Basiwa man? Dapat pang-islan ini para mangin efficient, reliable, and efficient ang ila performance as basic utilities imbued with public interest. Gali kay sir, gabi na ning pasalig 2020, gambal nga kung mag-joint venture, mas manami pagid ang tubod ka tubi, tinaw pagid. Mo sino nga sa subong do wala gid pagbag-o. Mayo lang gurong tubod sa ila ginansya Muna way na ya katapusan kay man ang suba yan. Ano lang sang mga instrumento mo da suyok na pagwa ya tubig mo, no? Pero ang kuan niya ang pumuluyo ya way sang alibyo, no? O kung wala sang kalipay man lang na nabatyagan, no, sa performance ni mga utilities niya ginambal natin. Sige. Sir Win, thank you gid sa mga time diri sa Action Radio for sharing your insight regarding sa nga concern. We do hope in the coming days may development ini, especially from Basiwa. Thank you gid Sir Win, good afternoon. Yes sir, thank you and good afternoon. Action Reports, Afternoon Edition. Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sang General Alliance of Workers and Association kung gawa diri sa Negros Occidental. Kuanta lang siya kay nakitaan ko ni kaina while scrolling over social media, kamo sa gining status sa subong wala pa ni reinstate. Ako mapila na nakatuig 2021 patong desisyon sang civil service. Buti na ginahulat ni guro magputi gurong klibutan Action Radio. Subong nga panahon ang COVID-19 nga balatian naton sa gihapon ginakabalakan. Gani dapat This is my life. This is my life.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Diaz, balita na patas. Good afternoon dira kay Ma'am Ana Sinoro, Yan Francisco de la Torre.
Good afternoon man. Araman si Ma'am Sir Martin Aliling. Sir Jose Mongcal Torilla, naga-monitor man sa Banwas ng Minalbagan. Si Ters Vergara Sancho. Araman si Sir Eddie Laus, naga-monitor gid sa itong pagpangalagad. Opo dira sila ni Nanay Isabel, ga-monitor sa may Victoria City. Ma'am MJ Escandido Hildor, good afternoon dira sa imo. Mayang hapon dira kay Ma'am Van in Doc Mat Mayo. Kay Ma'am Jinky Dialagdon bra, good afternoon dira sa inyo, no? Ma'am Lorna Diligencia, mayang hapon. Clover Aguirre, good afternoon. Araman si Ma'am Inday Blasa. This time, i-check na maka-aksyon na report gikan sa Bacolod City Government Center kay ang construction ko na maka-aksyon sa Bacolod Mascara Coliseum yara na sa 50%. Action Radio City Hall Report. Sa detalye sa report na daton si Action Dale Salazar. Action Dale sa report, please come in. Action dyan, humaling sa 800 million pesos may ginaduto nga Bacolod Mascara Coliseum na proyekto sa nga previous administration kaging sa dayon na karon nga Benitez administration yara na lamang sa 720 milyon ang balor sang sining nga proyekto. Ini matapos nga gin redesign o kung mayara sang pagbigwat sa disenyo sang sining nga proyekto action dyan sa bahin sa Benitez administration. Sa press conference kaina, ginpahayag diri sang alkalde nga supposed to be bleachers ang ipatuman or ibutan diri ang mga pulungkuan sa Coliseum pero tigin islan retractable nga pulungkuan action dyan. Kasunod nga tigil man ni Mayor Albi Benitez nga kung wala gid man sa mga sports activity dira sa may arena pwede himuon ang lugar bilang convention center action dyan. Gin-confirm ni Mayor Benitez nga yara sa 50% ang proyekto nga sa area sa Barangay Arihisa, kalsabo man nga lugar, ginatutok man ang pagtukod sa South Public Terminal kag ang museum, Coliseum nga proyekto ni Senador Juan Miguel Zubiri. Kaya pagpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Almost 50% na ang ilang completion because I recall that Tegin Bayranta sila. So they're about 50% finished. But what we did with the Coliseum is instead of just having mga bleachers sa Coliseum, no, ginimo ta retractable so that it can be also used as a convention center. We feel that ang sports arena or coliseums may not have enough market on a yearly basis. So we redesigned our Coliseum to be also available for convention activities. Action dyan, portion ni damang sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa ining kabalitan ka dalawang sa inyo sang Santon Plus Gold mga ka-aksyon na makabulit para maligawan ng cancer bawal sa inig antioxidant Santon Plus Gold. Nagabata man sa mga ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar. Gikan naman sa Bacolod City Government Center. This time, check na naman ang report ni Action Zil Minardo. Gikan naman sa patrol mga ka-action. Update dira sa kaso tubra nga nakabunggo sa may station number 8. May mga development no ining kaso. Check nato na si Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time na 5:50 na. Kay Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Kay Ma'am Georgia Gargasiran, mayang hapon dira. Araman si Ma'am Deding Haluamiento. Ang balita ni Action Zilda Minardo, ginadulong sa inyo sang D3 Bayo. Ang maigid para maproteksyonan ng aton kalawasan, mapabako dato resistensya sa matag-adlaw nga tanan. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil sa report, please come in. Action dyan, ginkompirmar ni Police Major Jury Puerto, hepe sa Bacolod City Police Station 8, nga temporaryo na gin-release kaina sang udto mga alas 12 ini ang suspetsado nga si Miguel Jomari Gialugbo nga nagbunggo patay kay Leonelo Bourbon, isa ka taxi driver bangod natapos na ang 18 hours nga reglementary period. So no, kaya sa hepe reaction dyan, no nga may ara sila sang initial nga pag-istoryahanay ang duha ka pamilya
kaga naghatag ini ang pamilya sang suspect sang burial assistance diri sa pamilya ni Bourbon Action Jan. No, so palayag diri sang hete nga sa pamilya magadesisyon ang mga ini kung bala magapasaka sang kaso o kung hindi batok sa suspect pagkatapos nga malubong ang biktima. Naging klaro man diri sang hete nga wala pa natapos o kung formal ang pag-ariglohanay diri sa duha ka pamilya kag wala man nagpirma ang pamilya Action Jan sang biktima sang affidavit of non-interest. No, kay after pa sa malubong amo panipag desisyon kung pasakaan kaso ini ang suspetsado Action Jan. Botso ng Action Zil, wala gid man kini totally nga na-close na ang case. Ulaton na lang anay nga malubong ining victim, and that's the time to give opportunity sa pamilya nga maka-decide to ini sa nagagawa ang report nga may ariglohanay nagit kuno natapos na kuno istoryanay abi. Yes, Action Jan. Naging klaro diri ni Police Major Perto nga wala pa gyud no sang pag-ariglohanay kay ang ginhatag dito Action Jan initial nga assistance for burial pa lang. So maistoryahanay pa ni ang pamilya sang biktima kaga magadesisyon after pa sang lubong kung mapasaka sang kaso o kon hindi. Okay, sige. Yes, Action Jan, balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Update mga ka-aksyon ha. At least klaro no, nga ining driver nga nakabunggo, sining taxi driver nga ginararo, dinalayo pa ining driver, labot dito sa May Ramos from Singkang, no? Araneta, makumulabot ka dito imos Northern Bacolod. Ang driver was just temporarily released kay naglaps na gid man ang reglementary period. Pero in terms na na-close ang case, wala pa. Katambal ni Major Perto, wala pa natapos ang ilang negosasyon kung ila darag laguhanay. Patapuson nilang anay, no? Ang mga maahaya and then malubong, and that's the time of decision ang pamilya sang biktima mga ka-aksyon. Action John Diaz sa Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:53 na. Inyo nabatihan mga ka-aksyon na. Munang kabagusan natin yung pagpangalagad. Pero before sina, good afternoon anay kay Ma'am Leonie Banghilis Lamson. Damo pa din ginihulat sa aton nga comment section. No? Ma'am Novi Magapan, good afternoon. Sir Melili Oligo, good afternoon dira sa inyo. Ma'am Ters Vergara Sancho, haraman naga-monitor sa itong pagpangalagad. Sir Manjo Arnejo, good afternoon. Haraman si Kagawa Rimbong Jo Campo. Kapitan Vito, dara sa Barangay Maaw. Kap, musta na da? Kapitan Ricky Mijares sa Barangay Banago. Mayang hapon, dara ka pa. Kap Boy Pico sa Mansilingan. Giliw naga-monitor man. Inyo na ba tiyan kabagusan nga pagpangalagad sa atong palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Lunes ito ang presentation today, January 9, 2023. Salamat gid sa tunuman nga Patrol 2 Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Back to back dira kay Action Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center from Lunes Edition, Action ang Defensor Lisay. Diri Master Studio ay Master Control sa tunuman nga technical side. Opo nato ng puwersa ni Action Oliver Pason and Action El Rey Dotilios. Standby na sa masunod nga programa diri sa Action Balita Evening Edition with Action ang Defensor Lisay and Action Dale Salazar. Sa kinanda kaluman ang inyong alagad sa kahanginan, Action Jan Diaz, nga nagasiling ang katapos ng media, magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasabo umano kon kabudlayan. Hindi anihang panghampang ang amon, ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!